Si Jesus nagkari diri sa kalibutan agod sa pagtudlo sa aton sang matuod nga edukasyon nga magadulong sa aton sa himaya sang Ginoo kag magabalik sa aton sa pag-alagad sa iya kag sa pagsudong sa iya tubtub gid sa iya nga pagbalik. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon patpat sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong host. Kag sa siningaton ako nagapasalamat nga may-ari kita duwa ka mga sampaton, mga season nga mga manunudlo naton sa School of Arts, Sciences and Education. Ang akon ipakilala sa inyo sang una amo si Sir Ismael Chua, originally halin sa Agisan, Himamaylan, Negros Occidental, apang sa madugay na nga panahon tungod sa iyang pagtudlo diri sa CPAC ari sa diupod sang iyang pamilya. Siya isa sang aton mga professors diri sa aton nga School of Arts, Sciences and Education diri sa CPAC. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man sa imo pastor kag sa mga kautoran, mayong adlaw sa inyo tanan. Yes, sir. Salamat gid sa imo nga pag-accept sini nga invitation. Ang akon sunod nga pakilala sa inyo mga abiyang kag mga kautoran, si Ma'am Melody Karaan Inapan. Isa siya sang aton mga professors diri man sa aton nga School of Arts, Sciences and Education. Si Ma'am Inapan, formerly coming from Cebu City, kag kabalo kita siya ang asawa ni Pastor Rene Inapan ang aton presidente sa Negros Occidental Conference. Isa siya sang aton mga manunudlo diri, kag salamat Ma'am M sa imo nga baton sini nga invitation. Ako na kay balo nga aton leksyon subong in the perspective sang education, and you being a seasoned teacher may madamo gid ka nga ma-contribute sa aton nga leksyon subong. Mayong adlaw sa imo Ma'am M. Good morning, everyone, and happy Sabbath. I'm so delighted to join you in this Sabbath school lesson. Yes. Thank you so much. Thank you, good ma'am. Mga kauturan, si Ma'am M natao sa Cebuan nga area sa Cebu, pero madugay na siya diri, nakapamana sa sang Ilonggo, and I'm sure nga manami na siya mag-Ilonggo, but there are times nga siguro hindi gid siya makadumdum sang Ilonggo, but let's just excuse her kung magsinibono siya. Anyway, we can all understand much more kung mag-English siya, kay she is comfortable speaking in English than perhaps in Ilonggo. But anyway, let's go on, let's enjoy our study. Mga kauturan, sa hindi pa sir and ma'am, ako na naitamyawon ining atong mga kauturan nga masunsun gid nagapamati. Si Sister Ann Santa Ana sa Barangay Puso, La Castellana, Negros Occidental. Akon man ginatamyaw si Ma'am Hazel kag si Ma'am Chippy Martinez sang Walabes Hotel dira sa may Rojas City. Akon ginatamyaw si Sir Romeo, Pastor Romeo Tumbukon, ang aton nga district pastor dira sa Tangalan, Aklan. Aton mga kauturan dira sa Dapdap, Aklan. Kag ang aton mga kauturan sa Antique kag sa Capiz as well. Much more diri sa Negros Occidental, kag aton mga abiyan dira sa Negros Oriental. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Now, let's go ahead with our lesson. Sa hindi pa magbasa si Sir Chua sa aton sadsaran nga teksto, aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, Ginoo, gapasalamat kami sa imo. Nga ikaw upod naman namon subong
buligi kami kabay pangang balaan nga espiritu magadihon sa amon mga nagapalamati kag tanaw si sini nga programa. Kag ang balaan nga espiritu magagamit man sa amon nga tatlo sa sinigid nga tiyon. Salamat nga ikaw nagapakigahambal sa amon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Yes, Sir Chua, ang aton sadsaran nga teksto. Ang teksto nga sa diin na sadsad ang aton nga pagtuon subong makita sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 52. Yep. Nga nagasiling, kag si Jesus nagsiling sa iya, lakat ka, ang imo pagtuo nag-ayo sa imo. Kag sa gilayon, nabaton niya ang iya itululok, kag nagsunod sa kay Jesus sa dalanon. Amen. Salamat gid Sir Chua. Mga kauturan ang panawag ni ang masunson nga tuwag sa mga estudyante kag mga faculty and staff diri sa CPAC ni Sir Chua. Sir Hindi Chua. gid siya. Hindi gid siya na nabantog sa Ismael. ngalan, Ismael. Okay. Okay. Sir Chua and Ma'am M. Ma'am, sorry, I'm tawgon talang ka Ma'am M because daw komportable ako sa pagtawag sa imo sa Ma'am M. Melody. Ari na kita sa lesson 6, more lessons from the master teacher. Last week, nagtuon kita Jesus as master teacher. Okay? So, continuation ini subong sang aton nga pagtuon. Ang aton nga leksyon, nagsugod siya, sining idea nga there are times in which daw convicted bila kita sang aton nga nahimo mga faults naton, mga kasaypanan naton nga nahimo nga daw nahuya kita sa aton kaugalingon na siling ay ano man tumang nahimo ko man nga nahimo ko man tuman. And that's also the experience most likely mame. Experience nila dan kag naeba. The reason nga nanago gani sila kay nahuya sila sa ila nga kaugalingon. Amo man na ang experience ni Jacob, hindi ba Sir Chua? No, nga nag-betray siya sa birthright, kinaagaw niya with the connivance of his mother, and then amo man na ang nahimo sa tong babae nga nadakpan sa pagpanglahi. Nga ara sa tunga. Yes sir, ano pang imo madugang sini sir? Siguro amo ginaya ang nature sang tao, pastor. Okay. Once nga makasala siya daw feeling guilty siya sa Yes. tubangan sang Ginoo. Kag ginpakita ina una sang aton na unang ginikanan. Yep. Nga sang si Adam kag si Eva nagpakasala, nadula sa ila ang himaya sang Ginoo. Nasapuan nila nga ang ila kaugalingon hubo sa Hubo tubangan sila. sang Dios. Yes. Nanago sila. Oo. Sa bagay gani pastor no, tungod nga hubo sila gintingwaan nila nga tabunan ang ila kaugalingon sang ginhabi-habi nila nga dahon. Okay. Amo gina siguro ang nature ma'am na pa no sa mga tao nga nakasala guilty. Yes, ma'am. In the perspective of education, ano ni mga aton makuha diri? Ang sala na na siya consequence, no? Mga resulta, and kining mga consequences hindi manami makahatag sa aton sang wala tay peace of mind, hindi ta Yes. katulog sang gabi. You know, when night time comes, hindi ta katulog. Pero ang role diri sa Christian education is that Christian education nagapakita sa aton nga the only way, no, ang aton solution sa sin problem, pastor, amo si Yes. Ginoong Hesus. Yeah, ho. Yeah, Jesus Christ. I mean, Christian education shows us the only way to the sin problem. Yes. Kanami mo sa imo nga punto nga the only way Yes. ang education or Christian education is the only way. Kaya mo ni siya karon aton matun-an sir and ma'am nga si Jesus is a master teacher. Yes. Siya gid ang the best professor yeah. Ever since Yes. no. Okay. Kag ang nahimo iya amok siya gid ang nanaog. Okay. Wala siya naghulat nga atong mga bata ang mga tao nga guilty sa ilang nga sala amo magpalapit sa iya kay nahuya na ni gani yang magpalapit kay nahuya na kuan sila mo nakasala sila ang kanami lang kay Jesus as one of the best model sang teaching is siya ang nagpalapit
Siya ang nagpalapit kag siya ang namangkot ano ang problema. Kaya mo man na sa aton ma'am no, sa aton classroom, Yes. may mga pasaway ng mga estudyante. Kung kaysa hindi na sila magbalik, kay nahuya na sila. It is nice nga kita nga mga teacher, ang mangita sa ila. Mga tagpaagi nga Yep. kung saan to pag-solve ang ila solusyon nga makapasar. Yeah, oo. Kaya nga ang atong goal goal sa sa teacher is makapasar sila. Yes. Okay, and that's already enough. Yes, sir. Ang pinakamaayo gid ya pastorya kay isang pagpakasalagid ni Adam kag ni Iba sang Yeah. nanago sila sa tubangan sang Ginoo kay nahuya sila. Ang Ginoo gid ya mismo ya ang nanawag. Di gani. Oh, nga diin na kamo nga diin ka na Adan, diin ka na Yeah. Iba. Where are you? Yep. Oh. Amo na ang kanami sang Ginoo. Oh, ang punto pagid sir kanami sa yung punto. Ang punto pagid nga si Jesus siya nga nagpanawag o kung na Ginoo nga nagpanawag, nakibaludiin sila. Pero inang question, where are you? Kadalo ma'am ano na siya Lalo, manalbo. Pastor, because when Jesus asked, when the Lord asked, where are you? The Lord is actually asking, diin kamo, may pagtuo pa ba kamo sa akon? Yeah, so- Gasalig pa ba kamo sa akon? Daway na kamo kadumdum sa akon. Gani. So actually, ang iya question mo, damo kay meaning. Yes, and No, that's in just correct. one question. Yeah. It is not actually nga wala kabalo ang Yes, Ginoo kabalo kundo ang sila. Ginoo because Kabalo He's ang God. Ginoo. Bilang maestro, pastor, Yeah. kung isa mamangkot sa kasi estudyante nga wala ka, absent ka, nga nag-absent ka, ina nga pamangkot mo damo na nga mong meaning. Damo na meaning. Nga ayawan ang estudyante sila. Kasabat kundi siya masugod na sabat. And that's correct. So, ang mga kauturan, and that's it. Okay. Ang aton pagtuon sa buong in the perspective sa mata sang edukasyon. Yes. Okay. So as teachers, kita mga kauturan, even though nga hindi gid kita ya professionally teacher, but we are teachers sa aton nga mga kabataan sa tulod sa aton panimalay, sa aton nga iglesia, sa aton mga silingan, we have to act as teacher nga kitang matudlo. So isa sang leksyon nga naton natunan diri sa kay Adan kag kay Eva nga ang Ginoo gid amo ang nag-una pamagi. Nanawag. Kag ang question siling ni Mami, ang question wala nagasiling nga wala kadultol si Jesus, wala kay balo kundiin sila kundiin si Adan kag si Eva. Pero ang question nga nahimo nyo ni. Oo. Paano nyo ni nga nahimo? Kag ang aton leksyon naghatag sa aton sang ideya nga it was God who tried to offer the solution. Yes, ma'am. And Pastor, makita po natin nga Jesus as a teacher is a caring teacher. May Yeah, concern siya kanami, sa iya duha ka estudyante nga si Adam kag si Eve. Si Eva. Oo, kay kabaluta nga si Jesus kabalo nga kung diin sila. Yes. Pero gipakita ni sa master teacher sa iyang duha ka estudyante nga concerned siya. And he wants to restore Yep. in the students, the erring students, ang nadula nga image sa Ginoo. Yes. Sa imo man namangkot siya nga diin kamo. Iya, oo. Kag ang ideya pagid ma'am no kanami sa imo nga punto. Ang ideya pagid nga kabalo si Jesus o kabalo ang Ginoo nga kun hindi siya mangita wala gini paagi makabalik. Yes. That's why nag-abot siya, nag-rescue siya sa sitwasyon. Inang word nga rescue, nanamian ko sa mami. Oo. Ang rescue is that, wala na mahimo ang tao, nag-abot ka nga magbulig. Oo. Kay kung makabalo pa siya magbalik sa ikaw-gilingon, hindi na rescue, bulig na nimo. Bulig. Pero ang rescue is, wala nagapunga-punga na gid sir, wala na gid way nga ini nga tao maka-survive. Ti nag-abot ang rescue. Amo ni ang ideya ni Jesus. Okay. Ma'am, ikaw akon panahon sa kay Jacob. Ano diri ang aton makita nga punto sa kay Jacob? Si Jacob, no? Kana bitong iyang magugtong giilad iyang kung sa Yeah. Cebuano pag giilad ni iyang father. Gintunto ya. Gininto o Gininto ya. gintunto niya ang iyang father, no? Yes, yes. Kunya, ang atong punto diri, ang atong makuha diri nga leksyon sa ining Monday, no? Yes, That's Monday. Monday lesson. Hiding away from God. Ang nakita nato nga si Jacob, samtang nagpalayo na siya, kakita siya sang ladder. Yes. Ang ladder ang nag-connect sa earth and heaven. Okay. So Jesus connects us, and that is what education does. Connecting us Yeah. from the in our fallen state didto sa Ginoo. Oo. Actually, ma'am, kanami gid sa imo nga punto nga ang ladder nag-connect. Kay on the first place,
ang relasyon ni Jacob kag sa Ginoo upod sa iyang pamilya is nice. Yes. Okay, karon kay tungod giniilad kung sa Cebuano pa. Gininto niya ang iyang ginikanan labi ng iyang nga utod. Nadula ina nga relasyon. Yeah, and connection. So, education is reestablishing. Yes. Yes, nagabalik liwat sina nga lost relationship o kung lost image balik dito sa Ginoo. Yes, sir. Amo mangyapon pastor nga pamaagi ang ginimo Iya. sang Ginoo. Kanami, No, gidya. kanami. Nga bisan sa balatyago ni Jacob nga daw na ang ilang nga pag ang tanay sang Ginoo bla tungod sang ginimo ya sa iya ginikanan daw hindi amo. Yes. Naguba man ang iya nga relasyon sa Ginoo. Yes. Pero sa gihapon ang Ginoo naghatag gid siya sang solusyon. Ginreach out yung gihapon si Jacob. Kay actually ang promisa sang katawan sang Dios maghalin kay Jacob mong Yes. hindi bla pastor ho. Di i-fulfill gina sa I-fulfill Ginoo. gina isang Ginoo ya. Oo. Amo na nga nangita gid sang pamaagi nga itandugon ang balatyago ni Jacob nga ang Ginoo wala nagpabaya sa iya. Yes. May dugang Yes, ko, Pastor. ma'am. Sa Yes, practical, sa practical sense, in the field of, sa actual na bala sa classroom, Yes, yes, ang ma'am. maayo nga teacher, mamangkot gina, wala siya connection bala, mamangkot siya sa estudyante, and the good teacher will try to determine kung ano ang struggles sa estudyante, Yes, oo. ano ang imo mga challenges, Yes. no, mo reach out, no, mura siya, kuan ba, mura siya og ladder, nga connect gyud anong problema mo, because kung masulbad nato ni pastor, learning will take place very easily. Iya. sa Kanami ma'am sa imo nga ladder nalamian ko sinang imo niyang ladder bala. Nga ang ladder amo ang pamaagi sa imo pagpanaog kag pagpasaka. Yes. Nga mo reach out, mo level up, mo level ka sa students. So, ang Ginoo, ang teacher ara sa taas manaog siya. Manaog siya sa Using level the sa ladder. estudyante. Okay, ang estudyante ara sa dalom ang makasasala sa dalom makasaka siya sina nga ladder. And another point, sir and ma'am, nga sakto tong imo ginhambal kay ina nga i-fulfill gid sang Ginoo ang iyang nga saad nga si Jacob amo ang mahimo nga agyanan sang Mesiyas. Pero ang isa pa gid ka punto, sir, hindi maniguro matabo sa kay Jacob. God can use another individual, pero ang kanami lang sa kay Jacob kay guilty siya, ara siya. So, Ara siya. ara ang contemplation, ara ang paghinulsol Sa iya. Kaya amo na nga Balatyagon. ina ginkuha ni Jesus nga opportunity. Yes, this is the man I have chosen. Nga may ara gali nga paghinulsol. Kaya ang tao nga wala paghinulsol, wala gid siya improvement, sir. Wala, oo. Yes, oo. Okay. Hari kita sa Thursday, Rabbi. Okay. Kag ini istorya sang mga katawhan ni Juan nga una gid nga nagtawag sa kay Jesus as Rabbi means teacher, manunodlo. Yes, sir. Anong imo na sa puandiri, sir? Amo na gani pastor na tingalahan ko kay si John the Baptist. Ila to yang daw teacher man mo. Magani, gani. Oo. Galing kay si John the Baptist, nagsiling niya may teacher pagidya nga mas labaw Mas sa labaw akon. pagid sa akon. Oo. Tiyan mo na nga gintudlo ni John the Baptist, si Jesus Christ nga Yeah. amo ang matutuon nga Yes. teacher. O kag di siya man ni si John, isa man ni siya sang mga naghatag sang ideya, no. Wala gin man maton. Nami man ang imo punto, sir, nga ang mga disipulos ni John the Baptist, rabbi, pero sa Biblia daw wala record nga gitawag nila si John the John Baptist nga nga rabbi. Dito lang sila nakatalupangod nga iniya nga isa, meaning si Jesus. Jesus. Daw sakto gini nga rabbi. Ngo kay si John Guro might be a preacher, pero ang nakita nila more on Jesus was a teacher. Yes, ma'am, may kadugang kasi na. Ini nga section, no, nagkapakita Yeah. nato ang mga qualities. Ano nga mga qualities nga point kay Jesus as the best teacher who ever Yes. lived Yes, on ma'am. earth. Ang isa ka quality diri pastor nga nakita ko is Jesus taught with compassion. With compassion. May kaluoy, Yes. no? Walay prejudice sa iya classroom. Those who come to listen to him, wala siya nagapakita prejudice. Yeah. Madako ka man, Oo.
mapigado, Yeah, or manggaranon. manggaranon, or pigado, or ano gender mo, ano culture mo. Everyone Yes. is the same in the eyes of the Lord. Yes. May sufferings ka mo, si Jesus, Yeah. mo come down, mo go down sa iyang Yeah. level. Amo nang nanamian ko kay Yes. sa Jesus nga Oo. gusto ko i-emulate bala, sir, Yes, ma'am. as a teacher. As a Inabalag teacher. teaching with compassion. Yeah, with compassion. Yes. Yeah. You are not respecter of anybody. Yes. Everybody is Oh. equal. Yeah, the as same. long as they will come inside the room, Correct. everybody is Oo. equal. They might be having their status outside of the Yes. classroom. But once they are under our classroom, we have to see to it that everybody is equal. Yes. Nga wala kita pinila inisya. Wala favoritism. Wala inisya. Ginaya grado. Correct. Inisya. Bisan ano niya nga. Oo. Kaya kulubya silang ginisya. Or F lang ginisya. And Pastor, yes, yes. ang isa pa good ka quality nga si Jesus is the best teacher who ever lived. Wala lang siya ga-teach with compassion, no? Yes. Ang namin ni Jesus is he also taught with authority. Yes, and that's correct. Authority and power. I like that No? one. huh? Very good. Yeah. Okay. And ang kami mga teachers, Pastor, gina-train kami nga i-challenge na mo ang Yeah, teacher, yeah. ang student Estudyante. kay we want our students to use Their critical minds. thinking, Yeah. their minds. Ah. Si Jesus amo sina ga-teach siya, gina-challenge man niya ang iya mga particularly katong iya pong gina-train bala, Pastor, Yes. nga mahimong teacher like the disciples. Katong Disciples. nakita nila ang disciples na, uy, katong naglakat bala si Jesus sa dagat. Yeah, huh. Ingon ang disciples, hala, ano ni siya? Ghost? Sino ni Jesus? Come and try. Wala, Yeah. yan i-challenge ba? Ah. A good teacher is like that. Yes. Nang i-challenge. I-challenge mo. Dili challenge nga, sinong maayos. Kasi Hindi maayo. amo, hindi Hindi. mamo. So, i-challenge ba lang nga una-unaon, magamit gid sa iyang mind. Ma-challenge nila ang ila ko galingon. Yes. Not against the teacher, but Yes. against themselves. Challenging what they know, what they have learned. oo. Like nga, nga pwede nila ma-maximize ang Yes. ila. Nga pwede And manggaling. magamit practically. Yeah. Ma-apply. Okay. Ang aton pagid nga Tuesday nga lection is ang John 1:1. Okay. That in the beginning was the Word. Yes. Okay. And the Word became flesh. So, ina ang Word kadamo na nga meaning. Okay. It's about divinity, but it is about, ma'am, kanami sa punto kina, authority. Yes. Nga God is a Word. God has the authority as a teacher. Nga may ara siya. Kalain, ma'am, no, kung nagkadto ka sa classroom, hindi ka ready. Correct. Hindi ka kabalo sa imong ginatudlo. You don't have the authority. Yes. Daw maang ka, daw manago ka because you are not ready. But once you are ready, pakayon, pakulbon ka, you have the authority. Kagamo ni Yes. pastor ang nakitaan sang mga gintutunan ni John the Baptist sa kay Jesus Yeah, and Christ. that's correct. Amo na nga gintawag nila si Jesus Christ yang nga rabbi. Rabbi, oo. Sa teacher. As a teacher. Okay. Wala na gid kita kayo sa panom. At least, mga kauturan, ang punto diri nga si Jesus is a man of word. He is not only the word, but he is a man with authority because kabalo siya kung ano ang iya ginatudlo. And then, he is a man with word. Kay kabalo siya mag-sympathize, compassionate, so forth and on. So, isa na sa mga best qualities of a good teacher. Kag aton makita. I hope nga we'll become like Christ. We will emulate the teachings, the teaching style of Jesus. Yeah. Okay. A woman talks back. Kanami sini sir. Big Kananay. flip. Tilo sir ikaw una be. Ang babae na hindi Israelite mong Mo gani ti ang i-feed bala sang Ginoo ang tinapay sa mga ido. Mga ido. Oo. Oo. Sakit na nga Sakit bala tiyagon. kayo, oo. Nga ginakabig sa nga ido kabig sa siya. nga ido siya. Oo. Pero ang sabat sang babae tama ka practical man. Nga. Sila sang babae nga bisan Ginoo, bisan ang ido nagakaon man sang mga mumhong nga Kakusik. gausik sa latok Sa salog. sa salog. Mm. Nakibot ang Ginoo, Oh, yeah. no? Nakibot ang Ginoo sa pagtuo sinang kananay Yeah. woman. Okay, mga kauturan ang ano sini ang background sini nga ini nga woman ka na night woman hindi siya Hudiyo. Hindi sa Hudiyo. Kang mga hindi Hudiyo in the eyes of the Jews wala kaluwasan. Wala kaluwasan. Oo. On the other side ini naman ang mga
dito sa Tyre, mga Greek-speaking, ila man ginaput down ang mga Hudyo. Pero pasimasig put down sila. That's why, sila. ang iya mga disipulos ganin ni Jesus na siling, Lord, ibi palaktan na siya, kasamok na siya, huwag man na sa kaluwasan. Pero siling ni Jesus, nagkari ako para sa mga makasasal. Ma'am, yes. Okay. Kato siya nga babayi, wala gid siya nag-give up, pastor. Yes. So sa ini nga section sa atong lesson, ang ako nakita nga punto dire is that ang compassion, ang kaluoy sa Ginoo wala gapili. Wala gapili. Wala gapili no kung sino ka man, kung diin ka man nga tribo na belong, diin ka man nga culture, strange man, Jesus compassion is the same for everyone. Tapos sa ini nga section pastor, nakita ta nga Jesus taught competencies, no? Kanang Yes. competencies, ang isa ka word aning competencies is skill. Skill. So, ang babayi may natun-an nga skill diri. No, di ba amo man ako magtudlo ta sir, Yeah. magtudlo ta reading, we are going to teach skills. Ang hindi nga babayi nga wala na-give up, nakita ko ka kuha siya duha ka competencies here. Oh, yeah. Patience. Yes. Wala gid siya nag-give up kay may Yes. pagtuo siya nga hindi gid siya kuan sa Ginoo, hindi siya isalikway. Isalikway The siya. Lord will not reject her. Oo. Ano pa? Faith. Faith. Di ba? Kuha siya Kanami, faith. Kapalo yeah. siya nga makaayo ang Ginoo. Yes. So competencies learned here. Yes, Patience and faith. Yes, kanami, ma'am, no. Wala siya nag-give up ang babae. Yes. Kagkabalo siya kung sino si Jesus. Yes. Even though nga she does not belong sa grupo ni Jesus nga mga Hudyo. May dugang ko ni Yes, pastor yes, nga yes. daw nagtubo sa ako Yes, nga yes. panghuna-huna. Yeah, yeah. Nang sa perspective la sa mga estudyante, amo ni ang dapat nga batasan ang iangkonon sa mga estudyante. Yes. Oo. Kinanglan mongin persistent sila Yes. sa pagtuon. Oo. Correct. Bigla, ma'am. Yes, Oo. pastor. Hindi gin Sir. mag-give up. Hindi gin mag-give up. Bisan ano kabudlay. O bisan ano kabudlay. Go ahead. Ano kabudlayan. Kaya hindi man ka madinalagon, Ma'am M, kag Sir Chua, kung hindi ka magpadayon. Correct. Mag-give up ka lang dayon. You will end up nga magsunod ni gapon sa karabaw ka makarado eh. Imagine bla pastor sing ganun ka nga ido. Magani, Do ka insulto. Do ka Oo, insulto. do ka insulto. Tina-challenge ang babae. Na-challenge ang babae. Wala Nga siya nang yeah. give up. Yaga patig siya nga si Ginong Kristo makabulong sa iya. Yes. Nagsiling gani siya, sir. Bisan gani ang ido. Bisan ido lang tuod, pero bisan ang ido. Nakakaon magani sa mumu. Nga nabilin dira sa salog. Okay. So, mga kauturan ang punto diri nga kanami kay Jesus. Amo tong inambal ni Ma'am M kay na Ma'am Inapan nga Jesus is no respecter of person. Yes. Kung sino man, everybody alangay. So, ang mga disciples siya, ang mga sumulunod ni Jesus, nag-give up na to yan. Sir, Nag-give up na teacher, papulian na bina, kay why na ginaya kasamok sina. Okay. Ari kita sa last, why na kita panahon. And this is about Bartimaeus. Ma'am M, ikaw ako na unang punto. Blind man is si Bartimaeus, no? Yes. So Bartimaeus has a wish. Had a wish. Ang ini siya ang makakita. Okay? So, ini siya, as a good teacher, I'll be speaking from the viewpoint of Yes. education. Yes, ma'am. The reason why we can say that Jesus is a good teacher is naintindihan niya ang student. Ang isa ka quality sa usa ka teacher, pastor, and sir is that a teacher knows what the student needs. Kanami. So nakita niya nga ini si Bartimaeus, he needs the gift of sight. Yes. Oh. Okay, so ginhatag niya. Yeah. Pwede kalipay sa pareha ra gud na sir kung mahatag tagdako nga grado sir no. Malipay kaayo ang atong students. Estudyante. Yes, sir. May punto naman ako, pastor, Yes, nga yes. nakita naman. Go eh. ahead, go ahead. Sa crowd, pastor, damo na da ang tingog mo. Hindi bla damo to nagapalapit kay Yes. Yesu Kristo. Oo. Pero nga nabatian niya gidya si Bartimaeus. Oo. Nga si Bartimaeus gidya ang ginbalikid Yeah, dia. oo. Ano? Oo. Isa ka this is amazing, no? Yeah. Nga sa aton nga Ginoo. Isa magid sa katumalag sahon nga manunudlo. Yeah. Kay bilang isa ka master isa ka teacher magid tutuod gid sa tandag Yes. pusoon nga teacher, ma'am. Oo. Mabalaan mo ya ang bata yang kung anong kinanglan niya gid mo. Yes. Mabalaan mo gid yang individual Correct. students. Yeah. Kag ang isa pag sir kanami, Ma'am M, nga kung mabalaan mo ang kada isa,
As sa example ni Bartimeus, kadamo sa imo ginhambal kay na, kadamo sa mga tao nga nagayal istorya istorya, sininggitan nagalisingitanay. na ang nga nakabati gid siya kay Bartimeus. Correct. In the perspective of teacher, kanami bilang nga ang aton mga estudyante hindi lang kay classroom ang aton Yes. attachment. Kung may ara kita personal attachment, personal Yes. touch, individual, dahil sino gani ka, diin kahalin, ano ang imo nga background, sino ka, amo na. Di dira mo mabalaan nga hindi gali nga estudyante, wala gali ginikanan ni siya. Yes. Naga-star na gali ni sa tiya, iya kon sa tiyo iya, in which sometimes naga-late siya, kay grabe ang trabaho iya. Kung mabalaan ta na nga klase sang attachment, we can be an effective one. Ma'am, wala na kita panahon. I will ask you, ma'am, imong last word. Okay. The best education, no, ang pinakanami gyud nga education, mga utod, is one that trains our conscience. Yes, The kind ma'am. of education will teach us determine what is right Yeah, and wrong, what is atong wrong. senses, atong mind, atong body. We should go for that kind of Yes, education. kanami. And that's what had happened to Jacob and Yes. Adam and Eve. Yes, sir. Last word nimo, sir. Nga akon nga ulihing ihambal lang nga ang matutod nga edukasyon. Yes. Amo ang pagpasiguli sang Amen. tao sa Dios sa Yes. Ginoo. Amen. Oo. Kagang nami lang kay ang Ginoo willing gid Yes. nga maghatag sang iya nga kaluoy kagugma. Yes. Mga kauturan ka nami, si Ma'am Inapa naghambal about conscience. Nga ang isa ka teacher, maga-steer up sang conscience. Okay? Nga mabalaan niya what is right and wrong. Ang kay Sir Chua naman is about pasiguli. Reconciliation. Nga iti amo na ma'am ang sir ang aton nga target sa education, Christian education or much more Adventist education, Yes. to bring back the lost image of God, of Christ sa tao. Mga utod, ang isa pagid sa education is that si Jesus kanami kay personal touch ang ginagamit ni Jesus. One-on-one, despite 60 kabilog ang iya estudyante sa classroom, 40-30, Jesus has that idea of one-on-one personal touch in which ina makabuyok, makadani, makabulig sa aton to enhance our power of educating ourselves, enhance sa aton gahom sa pagdugang pagid sang aton ihibalo, labi na ihibalo naton sa Ginoo. Kabay pa ang Dios nagpakamayo sa aton mga kauturan. Kadamo pa tani isang amon ni hambal apang wala kita sang panahon. I hope nga nakuha ninyo ang mga major nga mga ideya sa aton nga leksyon. Akon pangabayon si Sir Chua sa pagduko sang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Mga muyo kita mga utod, no? Ginoong Diyos makagagahom sa tanan tagiya sa amon hula mga kabuhi. Ginoo, salamat sining tinion nga ginhatag mo sa amon sa diin nakatuon kami paagi sa imong mga pulong nanungod sa isa ka matudtod nga manunudlo, pinakadako nga manunudlo nga amon nakilala ang imong anak nga bugtong. Salamat o Ginoo sa diin pahayag mo ang iyang mga metodo sa pagtudlo sa diin magamit namon ini sa pagpandaog sa mga mili nga kalag sa imo tiilan. Lord. Salamat o Diyos, inadayaw namon ang imong ngalan sa ngalan sang imo nakabugtong Ginoong Kristo. Amen. Amen.